sa pag-upod sang dili sa paglakbay sa balangay sang kultura, nagapatimaan nga ang taga-dili sa ikapulo nga tuig sa pagdihon hindi matina tungod sang paghupong pagdihon, pag-amlig, pagpabugal kag pagpalangka sang kultura halin sang una tubtob sa subong. Thank you for inviting us. Iloilo Artist Festival Association. Artists are born, not made. Iloilo Events Alliance, Iloilo City, Iloilo Province, Municipality of Dili. Thank you for giving us the opportunity to be part of balangay sa panakayon sang kultura. Madamo gid nga salamat. More power and congratulations. Sa mahingle ang ngalan mo, saksining duta sa maragtas mo. Paglupig sang banyaga, wala ka nagpakailo, nagpakigbato kas kalwayan mo. Mga pulahanes ang naghupong sa pagdihon sang imong nawong. Itang dingianon, dapat nga magugyon, maghimudos aton padayunon. Trescientos años. 300 anyos nangabuhi sa kadulom, kahadlo, kag kasubo. Mga katsila sa aton nga pungsod, sa aton nga banwa, nagpinta sa duang sa dugo, sa aton kabuhi. 300 años. Ang kadulog sa aton banwahanon magatapos sa pagsiga sa kasanag sa bagong adlaw.